Maayong aga Bacolod City. Kag madamo nga salamat sa inyo nga pagsuporta kapag permilantaw sang akon nga video. Tani ka mo naman dira ang ara sa maayo nga kahimtangan. Mga day, kapyarman ka mo akong may okasyon. Nag-imbitar ikaw shin. Nagkadto sa simbahan, 30 paglabot sa reception bow, 150. Nagmagic sila. Gani sa subong nga video, tagaan ta kamo sang advice kung anong inyo nga dapat himuon kung kamo imbitaron sa isa ka punsyon. Tagaan ta ni title nga Balon sa Punsyon. Dala kamo sang something, dala kamo sang inyo nga balon kung kamo mamunsyon. Una nga balon, dala kamo kasadya. Kaya siyempre, ang balay nga inyong ginakadtuan, kapoy na sila. Wala sila tinulugan. Kaya tungod, nagpreparar sila sang pagkaon para sa punsyon. Gani, dapat kamo mangin positive vibes para sa ila. Ikadua, balon kamo sang pagkahambol. Kung ikaw isa ginimbitaran, ikaw isa kadto. Hindi pag ipabugal ang bilog mga pamilya. Dalon nimo sila tanan sa punsyonan. Klaro? Ikatatlo, optional ini. Dala ka mo shorts. Kay base sa sobra nyo kadakda, sobra nyo kapanginaon, nagsalakit ang inyong nga tiyan, wala na ponggan, kamo nag buragwit. Gani kamo may option. Ikaapat, mamahitan isang balhas, karon do bang kiling na naman ini sila. Ikaapat nga dapat ninyo balon. Pagtaha, pagrespeto. Pag-abot, tugda dayon. Mayang aga, mayang ugto, mayang gabi. Hindi kay madiretso ka sa lamisa, nagpungko, kag magda-da. Ay, ano kaido? Ikalima nga dapat ninyo balon. Huya. Dala ka mo sang gamay nga huya. Hindi nga wala pa natapos ang paghanda, wala pa natapos ang panginaon, naghutik-hutik ka na nga mangayo kasang spaghetti kay dalon nimo puli. Dala sang huya, biskan gamay lang gid nga huya. Ikaanom, puwerte ka importante. Dala ikaw sang pagpasalamat, lakti sang sibit. Pagkatapos nimo kaon kung ikaw nabusog, magpasalamat. Kung nanamian ikaw sang sudan, i-appreciate ang sudan, ihambal sa nagluto. Pero kung daw hindi mo ginmapunggan, kag daw may malain nga tinaga nga magwa sa imo nga baba, gamita ang sibit. Sigtiin ang imo nga baba para hindi ikaw makapanghalit. Kung ining anom na tik nimo tanan, wala problema. Kason tuig, makabaton kaliwat sang imbitasyon. Wow. Pero kung ginhimo nimong 5, ang ikaanom, X. Kulbaan ka na day. Kay base, candidate ka na sa hiwit. Looking in your eyes, I see a paradise. Hello, munyeka nga may tagom.